Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Kung makasunod sa diligid lamang manugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat, mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati, Region Wide, pagkapalagag kita sa nabilini sa kauras, 13 minutos. Karon nga adlaw, Webes, Petsa 7, bulan sa Enero, sa gihapon sa tuig 2021. Webes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga padulong sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry ato sining Kapulisan Central, Southern CAG, Northern Negros. Of course, ang atong siring nga patrol to Crosswind Patrol kay na para kalambiyon sa pilakabahin sa Metro Bacolod may mga ginrespondira na nga mga aksidente. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. White naman ginapangayo Action John Diaz. Automatic maga-responder. Back to back sa ato siring nga piloto pang Webes edisyon. Builog nato ng puwersa, Aksyon Ninyo Bugina. Ang
Ato mapagbantay sa mga updates sa balita nasyonal kag balita sa international. Monitoring Center sa Aksyon Radyo Bacolod, pang Webes nga edisyon. Builog nato ng puwersa, Aksyon Dale Salazar. Opdama kita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM Viking. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago, builog manato ng porsa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang batang suway sa kinandan ang inyo sinalagad, ang kurman sa Action Night Patrol program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa labilin isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ante sa observation report sa aton sining nga Patrol 2 Cruiser Patrol, i-check tayo nga aton sining nga koreksyon gikan sa may syudad sa Kabangkalan. May reported shooting incident nga nagluntad inigid lamang kagabi. Right now, gina-activate sa news center ang ato sining direkta nga communication kay Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico, ang Chief of Police sa syudad sa Kabangkalan. Hibaloon ta siya kung paano natabo ang ining insidente sang shooting incident. Kamusta ang biktima? Ano ang mga so far na establish ka motibo sa sining krimen nga nagluntad karon gid labang nga gabi sa syudad sang Kabangkalan. Sa aton nga mga nagabiyahe pa sa mga gabi, medyo extra lang kapag halong ha. Kay kadelikado sang biyahe kung may kagahalong. Ha? May mga salakyan nga nagakabunggo, nagasuhot. May mga motorsiklo nga nagabaliskag, gasimplang. Katigusab lang dalagan daw way sa lugar. Sabi na gid ko nakainom kami, Jo. Muna perming ginasulit-sulit ha. Basta ganun nakainom, ayaw na magdala sa lakyan, no? Ginating mo anta sa buong nga makontak ang opisina kag ang Kabangkalan PNP pagi kay Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. Kay baloon tayo ning parte sa tabo nga shooting incident, no? Karon gid lamang gabi nga natabo ini sa Kabangkalan City, no? Right now, gina-activate na to ng ato sining linya. Sa line number 3, ari na ang Chief of Police sa Kabangkalan in the person ni Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. Colonel Pico, mamayang gabi si Action Eric. Good evening, Action Eric. Good evening sa tanan-tanan na nagapamati sa Action Radio. Yes, Colonel. Ano na natabo sa Imoder area? Sining nagluntad ng shooting incident, Colonel? Yes, mga 7:30 p.m. Ari kami dito tanan sa station. So, kanyapon. Mm-hmm. So, may nabatian kami nga lupok. Uy. Lapit lang dito sa police station. So, kami ka na alarm. So, okay. Kami dito sa lugar na kung sabihin nagingopok, no? Sabi dito, na-confirm natin na indeed ang lupok, hindi lang isa ka-triangulo, hindi lupok ng armas. Aha. Oo. So, dito sa may... Okay. Oo, sa dito sa may Chico Meat Shop, about mga 5 to 8 meters from the station. Lapit lang. Lapit lang po. Okay. So, ano ang resulta sa investigation, Colonel? So dito, na-identify natin ang victim, si Sir Michael Bahilidad, 43 years old, sa Barangay 5, sa Barangay City. Pero wala niya samaran or anything, wala siya na ibo. Okay, so... Pero allegedly, siya ang bintiro. And may mga suspect na katadari, Colonel, sa sining insidente? Amo na sa buong nga pagkakatutukan sa ating investigasyon, pero as of the moment, wala pa ka siyang suspect or any person of interest. Mm-hmm. Mm-hmm. Anong plastada sa pagtiro ni sa biktima? Garo ni siya bali? Nagtindong sa iya, sa iyang baligyan, tapos yung palapitan, isa katao, tapos ito yung tiro siya. Okay. Gabaligya ni Kwan ng mga karne?
Nagabaligya ko, kami. Ah, okay. So kung namugli na tabo ni mismo sa ano sa merkado, ano? Bali, hindi. Bali sa iyan siya nga meat shop. Oo. Dr. Tapangko, ya. Yun lang dapat po mong station. Okay. Aha. Dala na sa pangigaron, gali. Diri lang sa panghigaron. Oh, okay. At alas 7, medyo sa gabi. Okay. So baligya ni siya pa baligya pa ni siya sa iya sila nga mga tinda nga karne. According sa iya, mag-close naman sila, gapanghimos naman sila. Aga pangimos na bali manog sira na sila gali. Sino yung suspect ni Colonel nga nagtiro sa iya? Ano man paano nga wala siya maigo? Ano na nadiparahan niya? Ano man? Ang anak ko sa CCTV, no, yung review natin, daw, gani mo, daw ka, balang nga wala siya naigit because very close range lang din ang pagtiro siya. Siguro, mga 2-3 lang siguro kadupa. Uy, kalapit lang gali, no? Lapit lang yun, wala siya maigo. Actually, 4 kalupok mo. Uy, 4 kalupok. Sa 4 kalupok, Colonel, buinas gid nga wagi siya maigo, bisan isa lang, no? Wala siya maiguan. Amo na sinimray lang kung hindi pa kuno swerte, gay mo na pamagi, Colonel mo. Siguro. So sa 4 kalupok, why sa maigo, may mga recovery kita asang mga basiho da o whatever, slug? Yes, may harap sa recovery, 4 sa basiyo sa 45 caliber, kasi harap magtasang slug na 3. So makasiling kita nga ginsanto anghel paning biktima kiti sa armas pa lang nga dangan na sili ka 45 ang knocking powers na porte kabaskog specialmente kung lapit ka. So daw buinas gid nga why gid sang may naigo sa bisan isa lang. And ano man Colonel, ano ang inyo pagpagusisa sa no may kontra ni siya no man? Ang pamangkot naman ang asawa kay ara man gani ang asawa niya tapos siya actually sa iya wala man siya kinukontra. Why man siya kontra? Why man pamahog ni sa kabuhi yan ano? Why man? Wala man sa kung may natugda aton, wala man. Why gid mamurutan sang biktima or sang asawa ang itsura ni sang suspect, Colonel? Wala gid. Why gid alas 7 manog sira na siya but silingon may mga tao pa sa palibot, Colonel. Yes, may mga tao pa sa palibot. So basi may ara gid man guro nakakilala o basi nakakita gid man naka-picture out sa itsura sa suspect kay posible man nga why gid siya may makakita, Colonel. Actually sa amo na nga mga inoras, babay ka nagra ko nila sa atubangan. Gani. Dami sa mga tao kay atubangan sang ilang kwan nga bala sa barangay bala. So dami gid nga tao pa, yung batay. Pero galing hindi ma-identify because naka-mask. Naka-face mask. Naka-face mask, nakakalo. Okay. Naka-face mask, nakakalo. Kang naka-jacket na, no? Wala siya naka-jacket, naka-t-shirt sa itom. Okay. Naka-t-shirt itom, nakakalo, kang naka-face mask. Pero hindi gid makita ang itsura, Colonel. Hindi gid makita sa iya nga itsura. Kagwa ay man, hindi man ma-describe sa aton sa naka-witnesses dito. Kag may lang swerte. Sang katunod. Gani. Kag may lang swerte, Colonel, gati sa 4 kalupok, may man wala sa may mana sa labat, no? Wala man kay actually gani damo sila sa store mo daw 4 sila kabilog. 4. Para ang wife niya, para ang duwa niya ka-helper siya. Pero kaya, kung tanong natin sa CCTV, open target din siya, soft target din, because arang siya sa front. Hagilap sa CCTV ang pagtiro sa biktima? Yes, oo, natanaw natin dito. Pero ang focus abis ng CCTV nila is more on dira sa ila mo nasa sulod, hindi sa salwa. Okay. So, nakita natin, ang movement lang nila, ang sa mga tao sa sulod, pero ang suspect wala, ay tungod na hindi ng CCTV, ang focus ng CCTV, ari din lang ang ila sulod. Okay. Basta siguro kung ang suspect, wag ginatan, yung mga guro nga kung magtiro sa kilala, hindi siya may ang CCTV, Colonel? Most probably. Tapos ang ang direction
Oo. Ang suspect, ano siya mo, nagpakayon sa CCTV. So, Okay. pag hindi ang CCTV, hindi may guan man ang itsura, likod mo. Okay. Amo na sining ko daw ka kuno daw ka pinasahi ini although nga ti amo nala krimen ni bro. Ang pasalamatan talang di kiti una bes ang pagtiro sa biktima way gimigo o although nga 4 ka beses plus nga way man sa may mga salabat Colonel. Wala man sana sa labat, amo lang nga nga ginapasalamatan no, kaya at least wala bala siyang casualty. Tapos daw ka, daw ka unusual, it's because nga few seconds na tinipan nga ito ng kwan mo nga victim. Gani? So, ang instinct ng kriminal, mayo lang kung wala sa ginpadasunan bala. Oo. Ginagpadahon ng kalupok, pero ang anggulo niya, it's not the same sa case nga pagkalupok. Sulain ang naigo ng ref, naigo ng ang wall. Pero obra siya gid. pero Colonel, may naigo nga mga gamit sa sulod sang balaligyaan? Yes. Oo. Naiguan ang ilang weighing scale Okay. nga ara sa tupad sang victim, Oo. sang target. Okay. Naiguan ang ilang sealer, naiguan ang seaver, at the same time naiguan ang wall. Okay. So, amo na siya nga apat ang lupok, tapos amo na ang apat. Okay. It could be possible nga basi kung ang pagtiro yan hindi man guro target sa biktima do asot guro nga naman do pamahog lang kiti sa lang taon nyo Colonel. As of the moment, based on the pieces of evidence na na-recover namin sa circumstances itself, it's very, very early pa to conclude anything. Okay. So, ginakandakan pagid natin sang investigasyon. Actually, tomorrow i-follow up pagid natin ang mga CCTV sa mga neighboring balaniya nga mga establishments. Basic pa lang makabulig sa atin yung investigation. Yes, oo. After sa linopok, naglinaptang mga tao, nagdinalagan, Sa paglupok, ang aton nakuha, ang ilang target niya, automatic maglag na sa susunod. That is why na safe na sa kakalang tanan dito sa ilang stores. Kasi siyempre, it's an instinct man nga ang ara na sa pilibot pagkabati sila, nagsinulog na sila nga balay. Yes. And we can say, Colonel, nga ning suspect ni, hindi ni guro sila nga professional nga manugpatay, tao gi guro ni, kiti kung professional ni, iti isa duha guro, 45 pagkadang armas, Colonel? Posible. Lapit-lapit na lang gid wala niya panigo. Gani man, okay, kung professional ka, sa kalapit, kag ang armas mo, 45 pa, dako posible nga hindi ka makaigo sa imo target kung why man lang kagiho ang imong gina-target bala, Colonel. Anyway, so under investigation, pero so far na istorya nyo ng biktima, Colonel, why pa? Yes, istorya na naton sa ginang aton nga kwan, ang nga biktima. Oo, ang pamilya sa biktima, ang aram na tabuan, istorya nyo naman ninyo. Oo, istorya naman. Kasi ang posibleng na makabulig sa pag-solve ng kaso na istorya pa naman. Pero i-follow up pa tomorrow. Okay, hopefully, Colonel, ma-solve naman Although masalamatan talaga, Colonel, nga tiyan mo na sining ko, why na igo ang biktima, kag why isang may na salabat sining 4 kalupok nga gintiro, ginimo sang suspect. Yes. Ang pag-withdraw... Pasalamatan naman, kaya at least why isang casualty, even ang mga para lang sa kilid, ang mga standby during that time. After sa insidente, may naglakat na ang suspect ni may ginsakyan, sa inyo papagusisa da? Nagmotor. Nagmotor. So, but silingon, may nagahulat sa sagwa ng motor, Colonel? Isa ka driver, kaya ang iyang angkas, mo ng ganun. Okay. So, ang gwa sinigili daw, lulinghod din sa riding tandem. Galing kasi ang pagtiro, waya sila nga naglakat ang motor, kundi nagpanaog siya, kag ang motor yung tiro, yung suspect, it so happened, nga way may igo. Yes, ang ganman niyang nagalakat. Ang ganman galakat. Okay, pasulod to sa ginabaligyaan sang biktima. Yes, ang motor na hagilap sa CCTV, why, Colonel? Ang CCTV palang nakita natin, ang CCTV mismo sang meat shop.
So, hindi nagilap ang motorist because ang focus ng CCTV sa sulod ng store. Yes, Pero yes. itinuwaan natin nga pamangkuton ang neighboring establishments dati nakuha nila. Base may mga ara pa Colonel nga may mga CCTV sa tupad sina sang natabuan nga insidente, Colonel. Yes. Itinuwaan pagid nga mga tanawang ila CCTV. Again, Colonel, na nagulor sa tabo ni di nga lugar kung sila gutawan ang ngalan nga sa biktima ta? Ang ato nga lang, sa akong business, Carl Michael Bahilidad. Sino, Colonel? Carl Michael Bahilidad, 43 years old, taga Barangay 5, sa Bantaran City. Okay. Kami ang tagiya sang Balbakwa restaurant dito. Pag may mga meat stand sa dito sa Bantalan. Ang lugar nga natabuan sa insidente is ano nga dalan nga ni Colonel? Repolyo Street, Barangay 2. Repolyo Street, Barangay 2, 7:30. Ano tabo ni? 7:30 in the evening. 7:30. Sige. Basi may mga update kami, boss, kay makuha si mo da Colonel. Salamat kisang time mo sa Action Radio. Wala problema. Salamat, Colonel. Good night. Good night. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. There you have it, si Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico, ang Chief of Police sa siyudad sa Kabangkalan. Ang matini sa tabo nga insidente shooting dira sa may Repolyo Street, Barangay 2. Gabaligya ini sa mga karni dira. May araman restaurant nga negosyo dira sa Kabangkalan. But pasalamat kita diri kay samo ng insidente, although nga ti apat sa kabeses gintiro, way gid siya maigo. Apat ka mga basiyo sang ginaligar 45 caliber pistol. Kag pasalamat man kita sa apat ka lupok way man sang may mga nasa labak. So ang investigasyon pa dayon pa gina-check ni Colonel Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico ang katupad sina sang meat shop nga ginabaligyan sang biktima nga base maiban pagidira nga mga CCTV nga sarang na magamit kag makabulig sa ila investigasyon asto sa pagkilala sa sining persona nga naglutang sa sining biktima nga may nga swerte wala maigo gamit ang kalibre 45. Kumalagsahon ini nga balita, no? Kaya labante nga balita, permi nga sa amo nga mga sa insidente ang mga ginapanglutay nga kalamatay pero niya pa niya paslamat nga wala siya maigo, no? Di pagbuot ni Lord kag hindi pagin man niya chimpos ang mabalo kag pangita man ko sa mga kwanla, mga konsaton pa dahilan. Pasalamat kita kay wala ni maigo ang biktima. Pasalamat kita nga wala man sa pamilya nga na igo man katara man ng pamilya ang asawa niya Kag may mga tao pa sa palibot at the time sa matabo ang insidente. Kaya man ni kontra ang biktima, no? Kasi kung may mga nagahisa-hisa pala sa mga negosyo, iba takabalo, no? Anyway, tugyan na kay Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico ang pag-investigar sang kaso nga shooting incident nga nagluntad karon gila mga gabi dira sa Repolyo Street, Barangay 2, Kabangkalan City. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:07 na. May gabi dira sa kay Kuya Mark friend and family, baw nagapaurok-urok na sila, si Mr. and Mrs. Mark Friend and the family. Amo man kay Iboni Butcher sang Germany. Nyari na ko sira. Nakashare na ko. May gabi dira kay Toto JP Ahina. Toto JP Ahina kakay Dudong Toledo no sa Shell. Toto kay Dudong Toledo dira sa may Shell Araneta bla. Baw nagapaurok-urok kinsa da. Lamat kay Dudong Toledo da sa Shell sa tubangan bla sang NOHS nga Shell ara na siya migo ni
Action Felix Campanyel. Ay, puwerti. Sige. I-check na ito sa nga patrol at to Coastal Patrol. Kamusta ka tayo paglibot-libot na action dyan diya sa mag-respondera man si Jan nga aksidente sa isa kadalan sa may circumferential road ni. Alam ka minor injuries. Kaya maniguro encuentro ba si kung self-inflicted maning kaso sa aksidente karong gilamang nga gabi nga respondera ni action Jan Diaz. Sakay John Muñez da may gabigid John Muñez kay Ons Barrera o sa mga Barrera family dira sa Talok Bago City ga monitor gisato no. Check the section Jan Diaz sa patrol to. Saya sila nga observation report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa action Jan Diaz sa patrol to observation report. Jan may gabi please kami. Maayong gabi, aksyon rek mga gabi sa tutaran nga mga ka-aksyon, medyo mabulabog na itong tanyempo. Gani? Basta danlog ang dalan nung kakin nagdasig pagpadalagan. Kaya dati mauna ka sa Mascara Festival. Ba? Nanananantan. Ayaw gid baliskad kay kasakit subong sang magbaliskad ka? Kasakit wala labot ka baliskad ka. Dugangan pag hindi kon magmarka sa dalan, may disgrasya, no? Kaya mo ganin halong gid. Kung nabaliskad ka kag magtabog pag disgrasya pag Wow, mga gagwa pag mga kabataan na mo siniuras. So, pamilya siguro. May nagbinakal sa mga convenience store, bla. Amo ni oras may mga kabataan, pas lang ang mga upod. Ginaalalayan sa ilang mga lolo. Mga apo ginabantayan ka mga lolo. Ay, importante na may kasabay, may nagatoy-toy may nagabantay. May nagapayong kay man, karoon niya gabi, nagpapalati. Ari na naman siya, basta hindi na magtudong ulan nung kaway gid problema. Why man ta LPA, kung ano ni daw, dala ni sang hangin, amihan lang pag ulan-ulan mo. Amihan. Kung galing ka sa Mindanao, to may mga pagbaha-baha tungkol sa tayo yun nga ulan. Tidiri yung puling nga hindi lang. Kaya usually diri sa Bacolod, ang ulan, kagahon. Daw mo na usually nang ginulan mo, pero kung mga tulotim, gabi, otherwise yung ulan, hindi lagi paang lang gid. Gani? Mapatsagan gid nga mapaang-paang ang panahon, no? Kung nakita kapag ganit sa mga damsa, wasa diri sa may bangka sa Rizalo. Wala ni guro, kaya tiga talitida, basi kung mabasa siya ba? Mayara pa? Grabe Mas nami gani, kay Bugnaw. may rason nga siya, sir, painit-init. Painit-init. So, para pa rin sa arroz caldo, kag sa patsoy. Kami ang special. Special kay may itlog. May itlog. Kung may itlog, may special? Kung may manok. Naipagay ko may utok. Naipagay ko may paman, utok. May paman po utok? May itlog na, may utok pa mo. Tinali, pag may kita mo, may iba niya nga nag-order sang batsoy, siya butangin lang utok. Butang utok? Na mo na, pag kaon, may amo na para nanam ko no mo. Gani. Usually, deliver sa may kwadra, dumiyari din among. Narat sa kwadra. Sa kwadra, gini din may mga utok. Nanahidlaw na ko na mag-batsoy sa kwadra, kaya ko namin sa ila batsoy. Dugay naman, kay tisa nag-COVID ni Brado, ay nagid ka kadto sa mga kulukalanan. Gani? Tanan pa kuribong nagid lang sa tagsa ka mga balay, kaya dito magkaon, kaya tinagahalong man mong, no? Correct. Speaking of paghalong, hopefully, kay Miyara, ito nga pirmahan kay Inang kasultanan, si Mayor Bing, bakit may bakuna na in the future, na may bakuna. Dako gitong budget na daan na makumo 300 million pesos. 300 million? Wow. 300 million. Gamay na nakaselect rin sa Bacolod kay Kalabanan like ang Makati. Makati sa kabilyon mong ilang budget. Sus. 1 billion pesos. Di po nabalaan ko pilagi na kabilog na maya siguro ang ma-produce yung 1 billion nga ina. Gani. So, posible pa na magdako. So, hopefully kung magabot ng bakuna, ang pamangkod na sinugin mauna pa bakuna naman. May frontliners dapat. Kailangan tinamo, kailangan may nagkakakalubaan, pero kailangan lang guro ipahangop, ipaintindi, i-edukar in the future kung ano ang benepisyo nga mabulig sining bakuna. Amot kinambal ni Mayor Kahina, subong tandaan lang nga mas kalulbaan ang COVID-19 compare sa bakuna. Correct. Amo na gani ang solusyon tani no?
amat-amat lang, no? Correct. Mga ka-aksyon, diri sa may palibot sa plaza, paglabay natin kagina, may tidamo po dito tao gapon, may nagapaninlo, dumi na nagtag diri sa mga ayuda, karon nga gabi, mga bugas guro, diri sa mga street cleaners, bala? Sino nagatag? Hindi matunaton familiar nga individual, private individual, Hindi na nagtag politiko? diri. Hindi politiko? Hindi man politiko. Okay. Nangatag lang gid sa bugas sa mga nagapaninlo sa dalan, mga street cleaners, balakit Mayo, itay nga na no? mo to oras. Mayo, May good. mga street cleaners nga nagapulo paninlo aksiyonere ka. Kapila kilom nagtag ya? Ado mga 3 kilo guro Ay, to. tiyawat pa. Yawat mo na kaya mo kabaw 3 kilo yawang ginaya pang makabaka pila kilo bugas subong. Mga good Samaritan na yung mga tao nga nagapanagtag sa parehas nila nga sobra. Oo, 40 no, times 3 do mga 120. Ginisip pagod lang. May pulo pa nila ikaw, bugas ka muli. Gani, kagat ni isko mapuli ka, puro paniyo ka na lang, may bugas na ko, para buhat, may tulog-angon na 1 kilo sa mamahaw, 1 kilo paniyaga. Sudan na lang kulang. So, ano lang kulang, pwede lang daw sa may lutan-utan, birahi lang. Was-was lang. Umagang gabi kay Kapitan Madeline Diaz, kaya nakaup na kami ito sa may City Hall. Oo. Nakakita kami to sa press ko ni Mayor Bing. So, paday kami ito ni Cap Madeline Diaz. Ano kapitan kira to? Tutukin na, oh? Hindi salang man kay Ara, sila transaksyon kay na sa NCC. May follow up si Kap Follow up Madeline. sila doon ni Kagawad Jonathan Diaz, mother and son tandem. Of the nine naman sa nga doon ito kay Ina. No, paday kami ito kay Ina. Sa press conference ina nagapamati pamati man si Kap puro pamati man sa mga detalye kay na sige nga press conference ay kada mo na black sir nga COVID-19 free nga barangay sa Bacolod amakon mo kay natugin palayag ni Mayor do mga 49 na out of 61 barangay. Oo, 49 na. 80% nagigiligas ang barangay COVID-19 free sa Bacolod lang na, no? Okay. Take ng taon mo, mga 12 na lang kabarangay ang may COVID-19. Kaya kiyambal ni Mayor, bantayan ang 2 kasimana sa January. Wow. Kaya ti magulo na natapos ang holiday season. Base, no? Bakit pura palayo lang? Pagkaya po na palayo lang. So mula lang gina-check na sa mga nilagay na bantayan. May angod sa nadra action, Eric. And then, diri sa Libertad, dahil bago kami sa Libertad naglabay, ang mga oras na iba niya nagapangantal pa sa mga utan lang baligyan nila. Kaya nagatuloy sa TV, no? Kaya karoon pagkagahon ng mga 2 ng kagahon, most probably bugtaw naman na sila. Damo to kay na dumiman nagabot guro mabulante talong amako mo talong ka tinumpok-tumpok ang talong sa may sa kadto bagsakan nga area. May mga karot kamatis, ginagiti ba sa ginulunulan damo gini kamatis ga kaluto bla. No, kamatis sa mo to ginagahantal. Damo to ga plastar na usually before kung mga amo sila nga mga panyampo, ibandra, timpano, palang pasta ng idya, lalapot ka sa dalan, kaya kini subong hindi sa pwede ka makatos dalan, kidampi, kay may road clearing, iban nga, mantiner lagi sa pinakakilid, lasang dalanon, girigto sila bisan gamay lang ang space, lasa sila makawala baligya. Kaya subong Libertad na inaction, Eric, bisan dribla sa may alagyan, ka jeep sang Banago, sa may lugar Amelia, Margarita, kaya baligya, kung sa una, wala ginada mo, may nagabula baligya, subog, napot na sa baligya, kay ang dalan, gin-occupy nilang kilis ang dalan, kaya hindi sa pwede ka palapaw, gina, mong sang dalanon, so karamanan, labot na dito sa may Margarita, palabot sa may Ribson, to dampe, kagsa kung gasolinahan, may nagabaligya, ginagapon niya, kasi wala, tidari lang sa may proper, ng iba nila, sa main market lang gid, subong lalapot na di iba niya. And, lako nga da ng dalan, kaya may spacious sa sabot sa lingon, lagpad na, malabyan na lang gid. Amo na lang galing, kaya gina-implementar diri, ni Police Major Abilis Sarona, konday ka sa may Libertad, nga ang salakyan, usually 1 entrance, 1 exit lang. Pero kung diri ka maglabay accelerate sa may Margarita Dampe, pwede ka kasulod. Hindi ka lang pwede kagwa. Kaya bawal ang exit entrance lang sa may Margarita. Lapit sa R bala? Dahil linya, sa rito bangan, sandaan nga PNB, subong do, isa na ka convenience store. 1 lane lang na abutin mo 1 entrance lang gid. Bawal ang exit. Digto ka gid exit sa may Lopisay na Dampe, sa may Hernaes. Digto gina-accelerate. Pwede ka to entrance, pwede ka man ka-exit. Damo na nagaling dapat lang gid manageable ang traffic situation kontrolado man sa mga traffic enforcers nga napahamtang dira mismo sa bahay naman sa Libertad Public Market. Pero hindi ko naman may mga sako nga mga inadlaw, especially kung mag-inabot ng mga bolante. Mga mo sila sa tempo, mga manog lapit na weekend, dadali ka ng balang tanan.
Gani ka muna na, medyo malain ang panyampo, nagatulot-talit karon nga gabi. So, hopefully mga kaakson, no, naming panyampo mag-ugyon sa tatanan dala nga mga kaakson. Anyway, ang atong mga dala nun, sa palibot sang syudad, Marinong, daw wala masyado mga salakyan na nagabiyahe. Exactly lamang mga taxi pa, may mga di pasay nga jeepney tubdob sa bumakakso, nagabiyahe pa sa Gyapon. Ang curfews makulod, tapos onsi pa masanggab, miyara pa sa Gyapon sa Guasitag sa Kamapuloyan. Mga balay kalanaan, Webes pa lang, daw nag-kinutok na. Pero iban na nakagulo ganar-ganar. Bawi-bawi, bangon sa COVID-19 action na rin, no? Ano naman balik sa karabantayan sa itong kakso na tipon gikan sa Tacoma Police Station nga itong libot, siniman nga gabi, mga kakson. Sa ito na mga kakson tandaan, isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa itong lawas, ang mga paghuyang o kunang pagrubo. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat ginaksyon dyan diya sa Theriabet Live Report sa Patrol 2, sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan talaga sa aksyon dyan diya sa dugang niya sa na tipo ng aksyon balita sa iya sa pagbalik report sa aton sa nga pagpangalagan. Ang report man ni aksyon dyan diya ang ginadulong man sa kalawan sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini pabakod sa aton sining immune system. Nagabulig ini mangin maayo ang sirkulasyon sa aton sining dugo, skin problem, gum disease. Makabulig ang Santon Plus Herbal Capsule. Lalamang ini sa mga benepisyo. Ladag, Inday Alma Ladag and family sa Purok Maninihon, Barangay Pahanokoy, Gamonitor, Ginsilawa. Si Sir Anthony Jones sa Habilio Siblano sa Barangay Inayawan, Kawayan, ara nagamonitor sa aton si Gi Obraya sa sining lesson kag visual aids para sa singa demo. Baw salamat gina kay Sir Anthony Jones sa Habilio Siblano. Kay Roberta Sirischalda, manadala nga paurok-urok pamati sa kay Nong Vicente Similiano. Suki gini number 1 sang Action Radio dala sa may In Hotel, no? Nagapaurok-urok sa subong. Condoles na kuno sa pamilya Similiano sa
Hiniwaan, Barangay Magalion, Cadre, Mueses Padilla. Sa pagtaliwan si sining tiyo nga si Ramon Similiano Sr. Halinina sa kay Nong Vicente Similiano. Sa kay Junel Haronilla and family, ara sa Isabela, nagamonitor siya. Rancy Banquillo, may gabigid. Chiri Cagnonoy Duario and kids. Pamilya Barela sa Bagaa, Sinigarano, asawa, yung ginatamyo si Jessica Barela. Alin kay Gerans Barela. Ang report man ni Action John Diaz, by the way, ginadul o man si Sukalman sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinaka-epektibo, ang pinaka-bago nga herbal supplement. Nagabulig lim Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Totong Libap natamyay lang ang mga Defenders Group. Rowena Castillo de la Cruz, may ngabidra. Walang dira nga paurok-urok. Jerry Acero Jr., may lang dira nga pagpamati. Sa Silay City, si Remo Solas, si Cory Bidaha, ara man nagapaurok-urok. Toto Andro Juanitis, mga taga-aning barangay Panukoy ga paurok-urok yun. Dira sa Region Pearl DC2, Alihis, kinatamya kamo ni Rodora Villanueva. Julius de la Flor, kag Megan Marian, madara nga paurok-urok. Kay Sir Edwin Pineda, dira sa New Jersey, yang tao nga daw hindi mapabaksin, may solusyon na Action Eric. I-inject sa mga utod ta nga mga badyaw para hindi maglapta COVID-19 siling ni Sir Edwin Pineda. Sige, i-check na naman report na gika sa ito na correspondent. Standby sa report na Action Percival Villamora. Standby Action Stepe Prosquito. Naunta report ni Action Roger Gutib. Dara sa may ginalaran, sila monitor sa itong si Luis Pabalati Ignacio. Nagabidira kay Luis Pabalati Ignacio sa Barangay Ginhalaran, Silay City. Kapamati isa sa itong, ho? Si Ariel Briantes Agramon di Forto sa Metro and Mega Manila. Monitor gid sa itong, no? Si Ariel Brillantes Agramon di Fort. Salamat gid. Francis Munoz, tamay lang si Juanito Basco, kag si Arturo Malalis. Kapamati sa Alaska, si Francisco Munoz. Salamat gid, mananda nga pagpaurok-urok. Kay Terry Simpronyong, dira sa Sumag, salamat gid. Ari na si Action Roger Goteb sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo.
Aksyon Night Patrol Field Report. Action Roger Gotib, line number 1 sa report. Jer, may gabi pas kami. Yes, action and mayong gabi kag mayong gabi sa nga mga ka-aksyon. Sa mga ka-aksyon tanga nagapamati aksyon Erika. Ate, sige. Basi ko maglawig pa na karong istorya to. Baka naganak kalulo ba? Wala ka naman. Wala mulay kon ka pasya ka tablo daw kanami lang. Bawa ka naman. Dahil kanami lang kon lulo ka. Ate, medyo umula silang naton nga malagnay aksyoner ka. Bawa. Sa pila naton ka mga balita mo diri sa kanila kabungan lao doagid ka sudaton nga mga aksidente sa Dalanon? Dalanon ang naglatabo. Grabe na. Tatlo ka mga persona ang gindala sa ospital. Sus. Ang una diri alas 3:20 pa lang kaina sang kagahon. Oo. Sige, check naton okay naman at man kaina report ni segundo pero check naton ang follow-up sa medical bulletin. Okay. Ang patient man ang driver salamat. yan na lang sila nga Iloy. Confined karon sa hospital dira man sa may sitad ng Bacolod. Ang generic nga pag dasok siyang isa sa multicab na van sa pollution tracking sa isa ka promoter nga nag-parking sa may gilid sa Bulkitan. Actually, manogpag pa lang ng tracking manog park pa lang din pala. Utang sa iyang warning device kay mag-ulat sa dulog kay man may ara siya nga ipabulkit na guma sa nga vulcanizing generic. Kaya ba nakita niya nga nagabugtaw na ang among vulcanizing shop. Mga alas 3:20 tak na sa kagahon kayo na natabo ang among incident. Ang niya dahil nga nagdula-dula. Dula-dula signal mo doon nag-chape mo sila di. Gani maghina ang tubo. Sini mo lang muna Ate, natural lang. Kung saan ako kumati ko rin. Hindi na lang ako makata kay Roger. Kada huwag dula-dula ang yatingog. Ito, mabati ang ato na karong na. Duraan ka sa gani. Duraan ka sa buhay-buhay. Wow. Sa investigasyon ipatigayon ni Police Staff Sergeant Glenn Villanueva, Hilway, sa Pasayro, nga si Felicissima Horkang Kumay, 77 anyos edad, pero si confine ni karon sa hospital. Dira sa siyudad sang Bacolod. Okay. Ang natabo abi kanina kasi nagapark ang isa ka Isuzu nga prime mover. Nga kinamaniho hindi ni o Alulor Mabilog Junior. Secretary ang Sida, Presidente sa Central Batos, Barangay Batos, Sida sa Sagay, maka-deliver ko tani sa iya sininga tubo sa Victoria Central, sa Sida sa Victoria, sa ang matabo man nga ang isang kamultikab nga nagaduhag sa pula, ginamaniho man sininisan ni Hortales, Secretary of Sida, magapadulong ko tani sa Siyudad sa Bacolod, Amerika. Kaya man nagabakal ko na sa orchids. Residente ni sila sa puro orchids man diri sa may barangay Kamahog, kanila negosyo, magbaligya sa orchids. Pero walo sila tanan ng kasakay sa sining multicab. Ang duha diri mo ni ang actually tatlong piraton pero duha ang medyo may aragid niya pila samtang ang isa amo na confine. Ang driver mismo nga si Sunny Horcales, pilasyon man siya, tungkol kasi nagdasok dito sa tracking ang iya siya nga sasakyan ni pinamaniho, tiara sila protest mo nagisakay. Sunod pa gani sa report nga tingindala sa gindala sa sa Bayan City Emergency Clinic ang mga
sakay sa sining sasakyan nga tiya mo ang isa nga si Felicissima Ortales ang ilagid nga ang iloy sang driver. Ang bata nila nga si Art Ortales Salago, 22 anyos ng edad. Kag ang iya sining asawa Hortales, Helen Hortales Salago, 48 anyos ng edad. Bata nga 10 anyos nga si Ashley Ann. Kag amo ini ang 77 anyos, no? Ang pasero. Ginabulong pa man sa bahin sa hospital ini si Felicissima Hortales, ang driver sa sining tracking ang custody sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Kaina ang tubugin na deliver lang to sa central kay manti ang dispatcher mismo. Ang tracking amo ang pangabay at sinerek nga kung pwede ma-deliver lang ang tubo. Actually, wala gid man gid sang kabig nga sala dire ang driver sa tracking mo kay di ma-overtake naman ni tani ang multicab. O galing sunod pa sa kaya Sunny Hortales nga mo ang driver sa multicab nga pag overtake naman sugata siya di kasilaw pagbalik sa agi wala gid makita nga may nagapas gali nga tracking amo to nga nasulod gid sila sa inalom sa tracking kagit suhot sa sining nga kargado nga tubo sa trailer. So amo na tabo ang damage karon ti kalain gid tanawon sang sining multicab pero salamat kay wala sang casualty. Now ara siya karon sa bahin sang traffic section na impound naman ng ini nga mga unit. So, observe lang ang first hour of detention, siguro buwas guwa naman kumarelate naman yung driver nga si Francisco Alolor. Isa pa yun kaso sang aksidente, natabo man ang sinerek na City 20 sa nga kaina. Dali, nag-ispetroanay diri ang isa ka unit ng Yamaha Mayo nga single motorcycle kag sa pagit ka Rusi nga single motorcycle. Ang aksidente natabo sa may National Highway sa may Santa Caridad 3, Barangay Luna, Ciudad San Cati sa din. Ang ining unit of Yamaha nga 125 maniho ini action erek ni Eliazar Gonzales Idiat, 29 anyos ng edad. Kag ang angkas dire nga iya sini nga asawa. Ang asawa daw ay di ma-record pa sa aton initial kay na nakuha sa blatter kasi wala pa gid ma-finalize. Pero ang Rosie naman nga 125 ang kinamaniho ini ni Linen Movet nga residente iya sa Hacienda Israel sa Barangay Daga, Ciudad San Cadiz. Pero sa report sa gyapon ang pag-imbestigar ni Police Staff Sergeant Glenn Villanueva, sundanay malang ining duha ka mga single motorcycle. Nauna ini ang Yamaha Mayo nga magapauli ko na din sa may Barangay Luna nagliko. Pero pagliko niya ay nag-overtake man abi sa iya ini ang Rosie. Dali ko ay katuhod kina, nag-iguay gid lang nga duha, kag pareho nga natumba. Pareho sila nga gindalaman sa hospital, pero gin-transfer iya sa Bansang Riverside Medical Center ang duha ining si Eliazar Gonzales, kag ang backright kini nga iya nga asawa. Sa istorya na sa ang amay nga certain boy, amay ni Eliazar, sa report na okay naman sila sa conduce man o galing kag ipinalo ang CT scan sa ilang duwa akot nga masiguro ang yara sa sulod action ereka. So duwa ka mga aksidente sa naisulat sa Cadiz na tabo kaina sang aga halong langid ka Maniko. Naman kang sagay may gin-arestar nga water person ang sirat sa sagay sinigidlang mga hapon last 4:20 na ini ang kita tigay sa sitio Kabungaan sa Barangay Puy, Siyudad sang Sagay nga ang ginakop diri
action direct, daligin lang kay daw hindi klaro ang akong Agi? report. Huh? Ang kwarda, ang fact report nga kabot na kundi kay kinamo sa kulong kaya po ma-update siya. Tapos naman, pag walang inisa sa gin forward, tapos nato nga gin check dito sa Maisagay City Printing, so gin forward din sa aton, bago gid lang ka wanted person in actionary kay ginakop sa mga katapos sa kapulisan sa nabitan nga area. At ini nga wanted person ginakop actionary kay man mayara siya nga warat mares nga ginisyo sa RTC sa Region 7 Branch 68 sa Lapu-Lapu City sa probinsya ng Cebu. Bukalayo. Kalayo pa ni nga kaso kag ang report nga doon nga may ara 120,000 ka pesos nga still nga naalaw ang korte. Pero dira lang kita anay kay wala pa ma-update amo lang nanay. Amo lang nanay? Oh, kag daw dira ka lugar nanay. Dula ka. O mo na sili ko nga dira ang taanay kay na madula ka, no? Balikan ta signal ni Action na Roger Goteb. No, may gabigili dira kay Martin Aliling nasa Imos Cavite. Dula ka balik. Diyan mga katarso ko ni Brad. Dagi na bitin ang report mo. Ang report hindi man kompleto tapos sino nag-forwards now? Si Police Major Albert Singh. Why kaso bisan kulang report importante yan hatag si mo ya gusto. Da ka lang bawi sa ginahatag gusto ang report bisan kulang okay na ya. Di ba? Abot na ko na sumpon mo eh. Tadi bal-bal mo para mga kailangan kaya basi may dugang. O sige na, ito sa report. Ako niya. Nag-sexual si Police Major Eljan Display Mataway, action at Singh Escalante. Okay. Kay Police Captain Jinek Bermudez. Okay. Kaya sila niya, okay lang de... Gary Guards. Gary Guards si mo, si Roy Beltran, ito nidlaw sa kano si mo katulad sa sa lapitan ka lang kay Subong. Available na ang kansi kang tapa. Katuwid daw ay pagito mo. Si Toto Roy Beltran. Toto Roy Beltran. Sige. Siling sa akong kilala, siya ba ang ginasoksok ito, puro na nabuhaya, si balat na naman nga ang mga nagalabot, puro tanang branded. Yan, ginasoksok siya ito, puro na buhaya, yung kugali ka? Ginapabot ko pa rin kalo ni pare Jonathan Diaz, ginatag sa akon. Guwapo, ito kung kalo ko, mga yatag sa akon mo. Nga naman din nga ginatag sa akon nga kalo. Huwag hindi ka balik sa akon sa labitan sa mga kalo. Kasi ginarbor ka sa akon nga anak babaw. Laban man. Kiti ko sa kung sa bagay, doon di ka naging ba niya dapat magkalo yan mo? Pero kung gaulan kalo man, yan yung anak ko. Yan pa daw talaga salang ginikos ni pa makasoktok kundi mo ko pag-shiran sa mga blessing mo. Kasi sila ko matik naman kay Sir Jonathan Diaz panit pa ito kung kalo ko, no? Siling ni Revita, no? Hindi ko nung kalo ni Action Roger Guruto, panit pag Guruto ay, hindi ko tilaban Bakit ito nga kalo, brown ang color, ginatagya. Ang akong kalo, ang imo na soksok mo na sa bata mo, ako niya, wala pa kay manogabot pa ya. Yawa, manogabot pa ya. Ginorder pa, ginorder. Yes. Wala, salamat kita kay Kapitan Marcelin Diaz, kay Mr. Jonathan Diaz, sa ilang sila nga, Bulawan, noon nga tagipusoon. So, wala ginabi nagalubad na no? Mga pagtamot pala sa aton man, Hindi na pasalamatan na. Kung galing nga, may
muno sa Cordinga Line bila sa lokal. Oo. Nga kagwapo sa imo nga pulo shirt ba? Pero wala ginako to napansin. Pero sa muli nga may nag-confirm pag nga nag-view nga sila nga gwapo gid man to. Dati si Kapag Galindia. So ito napansin ko na nga ang ayan gid magaliko. Dugay na. Dugay na. Daw ka padugang ba? O sige na kay Chimpo ko. Iya, si Ma'am Mercy Flores sabi ako na sa Hong Kong. Kaya man pagalagin, no? Sa mga bank account na. Kaya padala siya niya, ikaw na babalo sa mga imported nga gusto mo. Okay, sama kid Ma'am Dag, subong man siya kay Ma'am Judy Dilmo. Yan nga pamati sa to. Fiscal Benjamin Maido. Subong man siya kay Ma'am Linian Maido. Kaya na nag-clean up drive kami di sa may Santo Niño Parish Church. Ang kanan sa mga fire na sunerek. Kamara ako magulong ng mga walita. Siling ni Kapitan Madiling Diay, sige niya kung hipatsoy kuno, adugang na kuno. Abo! Sige ka pa. Salamat kita. Chinese New Year na magali. Chinese New Year naman. Sige. Amo na yan sa magulong ng mga walita. Informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. May sa aksyon, Roger Gutip report. Sa Bacoor, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayos, salamat gid. Aksyon na Roger Gutib. Ang report ng Roger Gutib live sa siyudad San Cadiz. Ginadulong ban sa iyo sa kalawan sang DTX 500. Na Oro Javier, kay Mr. and Mrs. Eggsy Camarlis Esteves and families ng Valladolid, kay Toto Frank Navisaga. Kay Toto Frank Navisaga, damay nga bigid ka monitor si Toto Frank Navisaga. O, salamat kay Toto Frank, sa kay Reynaldo Poderoso, sa kay Antonio Obilios III, sa kay TJ Vergara, kag sa kay Nosi Ibok ka monitor gid sila, no? Sige, alis sa report na Aksyon Roger Gutib. May baros ka report. Dugay-dugay. Si Aksyon Stepe Presquito, kag Aksyon Percival Villamor, magabalik ang Aksyon Patrol pagkatapos lang sa ito importante nga pahibalo. Ang balitang ito. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw
adlaw sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakahintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pagpasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol!
Pabalik diri sa tumawalagan di Balikatan Report ni Aksyon na Stephen Presquito live report gikan sa syudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Stephen Presquito, may gabi, please come in. Yes, so action na Eric, nagpaidalam sa rapid testing, no? Iniingatanan nga mga empleyado kagina, karon gid nga adlaw no sa umpisa kagina sa aga. Ang tanan nga mga JO, ini mga casual employee diri mismo sa siyudad sa San Carlos. So ini basiman sa kamanduan ni Mayor ni Gustilo nga ipaidalom gid nga ang tanan nga mga JO sa ining rapid testing para bilang precautionary measure man sa atong syudad nga para mahibalaan nga ang mga nagatrabaho sa gobyerno kung may ara nga mga naga-carrier o mga positibo kag mahibalaan man kung pila ang wala no. So para lang gid nga mahatagan gid ayon sang nagakaigo gid nga pagpangandam o ini solusyon nga hindi na magtaas pa ang kaso sa COVID-19 diri mismo sa siyudad sa San Carlos. So far ato nakitaan kay gina-action Eric ang sitwasyon nga ginpatigayo ng among rapid testing dira mismo sa aton na treatment facility nga bag-o diri sa may Barangay 2 no sabi na dira ang swab testing ang dira gid mismo nabutang kag upod man ang aton nga mga taga DOH sa taga City Health naton nga mga personnel nga amuman ang himo o nagpatigayon sa pag-test sa sining aton nga mga empleyado sa lokal nga kagamanan diri sa siyudad sa San Carlos. So inigid nga adlaw nga ginapatingob no ginahalos sa wala ini nga every department action na Eric halos ginpadungan sila tanan no. So gani dito nakita naton nga nagdagsagit ang tanan nga mga ining mga JO naton o job orders nga mga empleyado para lang gid nga makahingagaw nga makapatapos nga makapakuha sang among pag-test sa ila. So dira naton may bala na Eric by maybe sa masunod nga mga inadlaw kung ano ang mangin resulta sa sining pagkuha sang rapid test sa sining mga casual employees naton diri sa siyudad sa San Carlos kung pila bala ang magpositibo kag pila pila man ang hindi no. So mo na ang ini nga pagpatigayon kagina nangin aware man ang aton nga mga iban nga mga empleyado nga sa diin okay man para sa ila nga ginakuhaan sila sa among rapid test para sila mismo makahibalo kung ano ang ilang sitwasyon sang ilang panglawas man siyempre nabinang ining aton nga COVID-19 kag not only that actionary dugang pa naton nga hindi lang kay rapid test nang ipatigayon ba at ang drug test pa mismo ginkuhaan man sa mga drug test ining aton nga mga casual employees diri sa siyudad sa San Carlos. Kani nag-report talin diri sa siyudad sa San Carlos una sa balita una sa aksyon ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Stephen Presquito. Ang balita na si Stephen Presquito live report gikan sa syudad San Carlos. Ginadulo sa sang Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes sa Biyernes o pod sa elite kalidad nga mga medical doctors. Kadto ila pamasalit relasyon G.A. Esteban Building ara na opisina sang Life Extension Clinic. Drama ni mismo sa Life Extension Clinic bakal pinakasikat pinaka mabatian nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga dira, damo sa balatian nga napaayo amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3 produkto sang Life Extension. Mabakali nyo ini sa bisan di nga butika, ilabas na nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, kayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Text, call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes sa Biyernes o pod sa elite kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalanakson, G. Esteban Building, aral na opisina sang Life Extension Clinic. James Key Kadalman
Kay Feby John Halbuena kay Migo ta Joben Pimentel, no? Mr. and Mrs. Joben Pimentel na family, happy listening. Ano sa report ni Action Stephen Percival Bilamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Percival Bilamor sa report. First, good evening, please screen. Mayang gabi, Action Eric, kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. So ang aton area, naglibot kita ka ina Action Eric, alin sa La Carlota, alapos sa may Moises Pervilla, kag La Castellana. So halos muro matawhay ang pila ka mga blatter entries ang aton kapulisan. Apang sa siyudad sa La Carlota, kay nasang hapon, kadto kita sa high school sa siyudad sa La Carlota, so nangatag module sa gihapon ang mga eskwelahan sa mga estudyante, no, mga parents ang nagkuluha. So nakita naton dito nga matawhay kag malinong ang pagkuha sa module na binagid sa eskwelahan sa Dunya Hortensia, no, sa Las Benedicto National High School. So nagasunod yun sa protocol nga nagasuksok sa face mask kag face shield ang tagsa ka mga parents nga pagakuha sang ilang module sang ila kabataan kag araman ang presensya sang aton nga pulis kag araman ang presensya sang school guard, no, nagabantay kag naga-remind sa aton nga mga parents sang pag social distancing kag proper hygiene. Ang iban wala sang dalang face shield, so ginaidiyahan nga magsuksok gid face shield antes magsulod sa kada area sa ilang mga estudyante sa kwarto kag sa ilang advisor agod sa pagkuha sang module. So gihapon aksyon Eric, no, diga sa may gym sang La Carlota, sa gihapon nakita naton dito halos man nagasako ang pagkadto sang aton nga mga transport group, mga driver sa pagkuha sang ilang rehistro o kon sa pagkuha sang city permit sa one-stop shop nga ginpatigayon sang syudad sang La Carlota. So araman ang aton nga pulis, araman ang aton nga chief of police nga ginapamunuan ni Police Colonel Junel Guadalupe, araman ang alert team sa pagbantay kag ginapalinyagid ang isa-isa kag wala panugutan nga magdinaguso sa sulod antes ka magasulod sa sulod sang gym sa pag kuha sang city permit. Magapalista anay kag magakuha sang numero agud to ikomodahon ka dito sa sulod sa pagkuha sang city permit kag franchise sang among mga tricycle kag sa mga pampubliko nga salakyan. So malinong man kag mataway kag kontrolado man sang atong pulis ang among area dira sa gym sang syudad sang La Carlota sa pagkuha sang city permit. So nagalibot man ang aton nga pinalangga nga mayor, Honorable Dr. Rex Salandoon, City Mayor sa siyudad sang La Carlota, kag nagaobserbar sang mga nagakalatabo sa palibot sang siyudad kag naga-remind sa gihapon sa mga pumuluyo sa mga nagakadto sa area dira labi na gid sa gym kag naga-remind siya sang aton nga mga kauturan nga mga driver nga mag-social distancing kag mag-suksok gid sang face shield kag face mask. So ang aton nga mayor wala gid nagauntat sa paglibot kag pagpahanumdom sa aton nga mga pumuluyo diri sa siyudad sang La Carlota. So malinong kag mataway sa gihapon ang pagkuha sang permit dira sa gym sang La Carlota. Action Eric. So ginapaabot sa gihapon nga ang aton nga mga driver nga wala pa naka
kadto matamat na nga maglinya kag magakuha sang numero agud to nga hindi sila maabtan sang ginatawag nga expire date sang aton nga ginatag sang syudad sang La Carlota agud nga maga-avoid sang ginatawag nga penalty action erect. So mo ni ang nakuha naton mga information dire sa syudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor sa La Carlota. Giladalo siya sa kalawansang Santon Plus Coffee Mix. Good news sa tanang mga coffee lovers kay may pag Jing Britannia and the family. Sa Concepcion Talisay, John Ray, John Paul, Tita Kuoy, Tita Mitoy, Tatay Badong, halina kay Jing Britannia ang Panamyaw. Mr. and Mrs. Pablito, Benedicto and family. May gabi dira kag mailan dira nga pagpaurok pamati sa Action Night Patrol Program. Balikan ta sa aksyon na dyan diya sa Patrol 2 sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon dyan sa balikan report, please kamak. Aksyon na rin ang 4 ka mga persona sa nagpatigayon sang anti-illegal gambling operation ng kapulisan sang police station number 2 sining hapon sa area ng Porok, Cagaykay, Barangay 2, Rad, sa Bacolod. Ini man nagkradakpan ng ginkilala Sanday Willie Morillo alias Kirig, 59 anyos, ng Porok Sarisa North, Barangay 3, Rad, sa Bacolod. Henry Morillo Jr. alias Luloy, 93 ng edad, sa Porok Lupay, Barangay 3, Rad, sa Bacolod. Virgilio Binalon Jr. alias Nonoy, 43 ng edad, sang Porok San Jose 1, Barangay Sumag, Rad, sa Bacolod. Tag Peter John Irala, 40 ang edad, sa Porok Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport, Rad, sa Bacolod. Silang 4 na nadakpan sa akto nga nagampang sang Karaikros o Contombo. Tagsilaman ang pagkapasakaan sang kaso na paglapas sila nga rin sa pag-engage sa illegal nga panahon. Dalom sang Presidential Decree 1602 na recover dali sa posisyon taring 4 ka mga persona ining 3 ka mga 3 peso coin ginagamit nila bilang Q coin kag 278 pesos 278 pesos nga kwarta sa nagkrain-lain nga mga denominasyon. Ting 4 ang karoon nagpabiling preso sa custodial facility ng police station number 4 para sa nagagaigo nga disposisyon. Tatanan ni mga kaaksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa gihapon kinaka sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan sa imo report mga bidira sa kay si G. Colia kag kay Jennifer Malde nga naga-monitor pasubong. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sila ba ng Action Night Patrol Program sa Webes edisyon mga takopin ni Temporaryo. Balik ini buwas Biyernes. Ato sa mga patrol unit reporter selection nga nagpalakad karaway sa Action Roger Gutib, Percival Villamor, Stephen Presquito, Action John Diaz, Action ninyo buginang ato sa mga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol.
News Center, Action Dale Sarasar. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Sila Bako, si Broadcast Engineer Bernie Bilacana sa Batang Suway, back-to-back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kala sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ng Kurban Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipatan, tis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilog Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.